Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas
ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos, tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno. Kun sa diin, ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos, tubtob 3,000 pesos. Ukon, pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kun sa diin ginhimo ang paglapas. Ukon, pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos, kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz.
6:30 sa Lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Welcome sa mga nagapamati na dira karon sa aton siniiya nga 6:30, no? 630 kilohertz. Sa hindi ba nabutan sa aton si pagwaragwag mga kabombo, sa gihapon ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa aton siniiya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga nag-enjoy man dira sa aton siniiya nga Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone, crystal clear nga live audio streaming. Sa tanan dira nga pamati na ho pinaagi sa ila sini nga cellphone once gani nga downloaded na ang Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone, why gid problema, no? Basta bit nato lang aton siniiya nga cellphone, bisan ano pang matabo ang cellphone taara sa aton siniiya nga tupad, sa aton siniiya bulsa, sa aton si mga kamot, no? Makapamati ka mo anywhere, anytime you want sa aton siniiya nga Bombo mobile app nga nagka-download sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Embedded ang Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone. Well equipped ang inyo siniiya nga cellphone mga kabombo. And of course, sa mga nagalantaw na dira sa aton si Facebook Live, good afternoon. Pinaagi sa aton siniiya nga Facebook Live. Malantaw na ninyo kami dira mga kabombo, no? Sa tanan dira nga watch na nagalantaw sa aton si Facebook Live, good afternoon. And of course, sa aton siniiya nga YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, o pwede ka mo dira kalantaw man sa aton sini nga YouTube channel. O pangitaan ninyo kami sa YouTube ang live. Pwede ka mo dira kalantaw man sa aton siniiya nga live program pinaagi sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Without much ado, ari-anay ho, subong nga adlaw, by the way, no? It's a local holiday. Sa aton siniiya nga mga kapwa negrense, no? Sa mga negrosanon. For today is November 5, kag 123 years ago, natabo ang Negros Revolution, mga kabombo, no? Naga-commemorate kita subong sa natabo sa itong Negros Revolution sa itong tuig 1898, no? So, sa aton si mga mabagong henerasyon, mga new generations, no? Mga millennials, Generation Y, aka Gen Y or the millennials, no? Dapat ninyo hibaluon ang aton sini nga very rich, no, colorful nga history ang maragta sa aton si pinalanggang na probinsya sa Negros Occidental, where we belong, no? Tanan man kita diri, ano man ang imo dira nga syudad, ang imo sini nga banwa, na belong ikaw sa probinsya sa Negros Occidental, this is the day, no, nga dapat naton gidumdumon, no? Ang 123rd anniversary of Negros Day. Kaangay subong, no? November 5, subong adlaw, no? So natabo to ya November 5 of 1898, no? So today is 123rd anniversary of Negros Day. Kung sa Spanish pa, al 5 de Noviembre or Dia de Negros, no? Or Negros Revolution, mga kabombo. Isa ini ka political movement, by the way, no, nga natabo sa tong 1898 nga amo nag-create, no, nagtukod sang isa ka gobyerno diri sa Negros Island, no? Kag amo ini nagtapos na sang pagkontrolar sa mga Espanyol, sa mga Katsila sa aton sini nga isla, and paving the way for a republican government run by the Negrense natives, no? Sadto ang bag-o nga gintukod nga Negros Republic, Republika sa Negros. Yes, mga kabombo, no? Nagtapos lamang ini or tiner lamang ini sa sulod sang 3 ka bulan, mga kabombo. Imagine ha, kung may ara kita Republic of the Philippines before that time, no? May natukod nga Negros Republic. Imagine that, no?
Nagdugay lamang ini sa 3 ka bulan and tubtob nag-landing naman diri ang parsa sa mga Amerikano sa aton sila nga isla, no? Kag sa February 2, 1899 amo ini ang pagtapos naman sang independensya sa aton sila nga isla sa Negros was then annexed to the Philippine Islands on April 20, 1901. So, al 5 de Nobyembre, Negros Day, subong nga adlaw, mga kabombo, no? It's a local holiday. Antes makita magpadayon sa aton siniiya nga programa, ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag plamati sa aton sini nga mga suki. By the way, good afternoon lang dira. Sa ilan nanday Tita Dolly Rojo, Tito Harry Rojo, Tita Sarah Rojo, Tita Terry Rojo, Tita Jennifer, dira sa may Gun Subdivision, La Carlota City. Good afternoon lang dira sa inyo. Ang Rojo family sa may syudad sang La Carlota. And by the way, today, belated happy 84th birthday sa kay Lola Eva Batusin sang CKK Salay City. Ang pinalangga nga lola ni Bombo and Marie Villanueva, no? Belated happy 84th birthday, Lola Eva Batusin sa CKK Salay City. Ari-ani hong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagplamati sa aton si masuki. Paborito tagid ni kag ini ang ginatiguluhan ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. No? Composed and interpreted by Mr. Henry Alburos ng Santo Niño, Marikina City. Here it is, mga kabombo, lantuon natin sa Facebook Live during the Grand Performance Night ng Bombo Music Festival 2018. Aton lantuon kag pamatian ang inimatahom, very inspirational song, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Ang nagiging inspirasyon ko sa pagsulat ng awiting, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo, ay ang sarili kong pinagdaraanan. Dahil minsan, gumigising ako, tinatanong ko ang sarili ko kung kaya ko pa bang ituloy ang pagiging singer-songwriter. Pero naisip ko, syempre, kung anong gusto natin gawin, ituloy. Kaya dinededicate ko to sa mga taong nangangarap, katulad ko, na kung ano man yung pangarap nyo, naniniwala ako na ituloy nyo lang dahil sa dulo, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo, naghihintay sa'yo, naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Habuyad to mga kabombo ang aton sini pambukas nga mahanon ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Henry Alburo sa Santo Niño, Marikina City. Mga kabombo, no? Produkto sa aton sito igahan nga pa-indis-indis ang Bombo Music Festival 2018. Bombo